Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes pitsa 12 na bulan sang Setyembre tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton arangkadahon karon nga adlaw. Bao kadasig sang binulan 104 kaadlaw na lang, Paskwa na naman, 111 diyas na lang saylo na kita sa tuig 2023. Anano ang mga balita kag mga isyo? Aba, ang investigasyon sa daw hindi maintindihan kidnapping, abduction, subong nagapanginwala ang mga puwersa sang PNP apang ang Chinese community, Filipino-Chinese nagasiling wala untat ang kidnapping sa pungsod Pilipinas. Ang kumilik daw nagumok na. Daw masugot na gidlang nga ipaiway na ang eleksyon sa masunod nga tuig. May rollback, katiting lang. Pero bisan paano, makabulig-bulig ini sa aton mga driver kag operator. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabuti. Time, las 6:37 na nagasaka na ang kasong kidnapping sa pungsod apang ang kapulisan daw nagapanginwala pa. Ang isyu nagtuluhaw bangod ang Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry nagpalayag pagi sa ila presidente ginreport 56 ka kidnapping nga insidente kag kalabanan biktima Pilipino kag Chinese national upod ng kabataan sa nagliligad nga pila ka mga inadlaw. Suno sa mga grupo sang Filipino-Chinese ang mga kidnapper daw medyo hindi maayo ang ila ginahimo, daw mga sapat ini sila, ginatorture nila, ginapahog nila, ginalugos nila, kag amo ini ang ila paduge agod nga makakwa kwarta. Ang iban nila baligya ko no sa iban nga mga kidnap group kidnapping for ransom. Ano ka matuod sini? Bisan pa nga ginapanginwala ini sa kapulisan, posible may record ya ang Philippine-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Kinagligad to niya mga empleyado sa mga pugo, kag iban pa, among ginabiktima sang kidnapping. Tiini, iniya sang Filipino-Chinese report nga dapat hindi pag-ibaliwala sang kapulisan. Kay kung pamatian tang Philippine National Police pagay kay Deputy Chief for Administration Jose Chiquito Malayo, siling niya wala, hindi madamo ang biktima. May araw, may aras na record, 4 lang. Di daw ang record niya sang Filipino-Chinese wala gangot sa record sang Philippine National Police. Ang punto naton dire, 4 man siya, o kung 56 man siya, o kung nagadamo ang biktima sang kidnapping, obligasyon ini sang aton gobyerno katulad ni gid sang aton kapulisan nga ipasiguro ang safety sang aton pumuluyo. Hindi ka magsiling nga ipanginwala mo ndiya. Nyapat lang siling sang Filipino-Chinese 56. Ang kadamuon wala inaiya ginaisip kundi kung paano malubad ang kaso. Bisan isa lang na kay kidnapping na siya, kay hindi amo ang nagakatabo, dapat nga tagaan ig talpangod kag hindi pagpulo pabayaan lang. Tagaan ini sang lubos nga pagtamod kay hindi ini maayo nga report
para sa aton sosyudad. Kulbaan kay mo ya? Amak mo nga kidnapping po ransom kag iban pa? Hindi ka kulbaan ang mga ginikanan, kabataan na kalabanan kuno na pulo ka tuig o pila ka tuig nga kabataan kung matsansaan na may mga report mga daan nga ginabaligyang organ. Hindi nato nini pag-ibaliwala. Kinahanglan investigaron ta ini kay hindi ini maayo sa sosyudad sa pungsod Pilipinas. O si saon ta isugid ang gusto. Kung madamo mas maayo kung madamo man ang inyong magkaladakpan kundi may man record nyo, pero kung magsiling ka nga ipanginwala mo nga mo na nagkatabo nga mga kidnapping sa pungsod Pilipinas, hindi ini maayo siling ko na sa isa ka pungsod katulad sa pungsod Pilipinas kataway sang aton sini nga pungsod gakatabo yang kidnapping pagkatapos ang iban nga kaso ginatago-tago lang daw hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pagbineluhan ay tiro sa mga katapos-ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana ano nang nauya ako mangulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya ga ano sa Ang inyo. permit siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunway. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basta siya ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabud lagi kun online, mas lami sa nga po. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 47. Daw matagaan gid katumanan atong ginpalayag sang presidente sang Senado Mig Sobere sa magpadulong sa diri sa groundbreaking sa Bacolod General Hospital nga paabuton naton sa masunod nga mga sinimana ang palayag sang Kamara kag Senado sa pagpaiway sang barangay kag iske eleksyon. Si Comelec Chairman George Garcia daw nagamat-amat na daw nagaupod na lang siya sa panawagan nga ipaiway ang pagpatigayon sang barangay kag iske eleksyon sa Disyembre 5 tuig 2022. Kay man sa deliberasyon sa House Committee on Appropriation, kinaduso nga may ara 5.2 bilyones nga pondo para sa tuig 2023. Tisunod sa Comelec, kinahanglan ang 10.858 bilyones kung sa Disyembre 2023 patigayunon ang eleksyon. Kag dugang nga 9.5 bilyones kung patigayunon naman sa Mayo 2023. May nagaduso nga Mayo mo. Si Senador Amy Marcos amo nagaduso nga imbes Disyembre, Mayo. Kanyan Disyembre, madamo na ya sang mga aktibidades kay bulan sa Disyembre niya no kung ibalik ta sa bulan Mayo 2023. Puerte daw amat-amat gahuyang naman ang tindog sang Comelec. Pamangkot sa House Committee on Appropriation sa Comelec sila niya kon pananglitan dayunon ta preparado na gid kamo. Siling ni Garcia ang Comelec ya ready na kon preparasyon ang paghambalan. Ya, pero kung ipaiway di man ang eleksyon, nya wala tamay mo. Pero liwat naman kita magapatigayon sang rehistrasyon sa mga botante. Kung hindi madayon sa Oktubre, rehistrasyon tub-tub sa bulan sang Disyembre. Daw ga amat-amat atag no, anos matyag nyo, ang kakampanya subong sa barangay. Daw mauluatag ang pagpaiway sang eleksyon sa tuig 2023. Mayong balita ni siya nagapungko nga mga opisyal. Medyo kuriit naman ang nagahandom nga magpapili sa Disyembre 5. Daw human ng tiket, daw madihado pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasais 49. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction worker, taxi driver, kargador sa merkado, mangingisda o kung sa opisina. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako nang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang dana eh. Tapos, ano naman, ubraw na dason. Brown na dason, singga nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko basta daw, hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For, bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man ra ko tatugan ko balala. Kisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module. Radio Philippine Standard Time, lasay 54. Mahabiyog kita balita o kon unahon tayo ni. Mas importante guro niya, no? Aber! Dakop ka, daog ka, rolata promo sa Action Radio Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Areglado, dakop ka, daog ka. Aber! Ang lawagon ko, may asta kakaron lasing ko, no? Sang hapon, pwede ka di kakadto. Balo ka kung magkadto ka dire, enjoy kagid. Pati yung kita rulita, kag sigurado, may dalon kagid pa uli. So, ang di buenas, karon nga aga, si Rosemary Martino. Si Rosemary Martino, sang Talabasing Kang, Siyudad sang Bacolod. Rosemary, karina. Abi, luto na pamahaw da. Tapos buluto pamahaw, paligo ka, pagwapa ka, kadto ka di, patiyog ka rulita, pagpuli mo, enjoy ang bugos mo nga pamilya. Por sigurado inaya, no? Si Rosemary Martino ginasulit, Talaba, Singkang, Aber, Karina. Dire, enjoy ka sa pagpatiyog sang rulita. Sadya, no? Nami mo, kung gapatiyog ka, gakuba-kuba dugan mo, basi kung pagdulog ya cellphone, pagdulog ya sa kalibo, pagdulog ya sa kasako, ba, pas ano puli bugat man, perte, no? Damo-damo ya, wala ya pasobong, pagtiyog mo ya, pagpundo ya, piho, may dalon ka puli, amo na nga,
kalit na, hindi pagpadugaya, basta malawagan ang ngalan, karidayon sa Aksyon Radio. Arigado, lasay sing kwintay sais na. Oy, happy birthday kay Tres Tronco sang California, USA. Tamyaw ka sa mga classmate mo sa Bacolod City High School, Class 76. Kay Tres Tronco, happy birthday, gid. Malipayon nga pagsaulog sa imo kaadlawan, karon nga adlaw. Pertino, nami man nga may mga birthday ka. Kag kay Rachel Alunan Caballero, good morning kag happy birthday man sa imo karon nga adlaw. Kabay pa nga malipayon kamo sa inyo pagsaulog sa inyo kaadlawan karon nga adlaw. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. Nerelito Dayon Senior sa Kabanban Uton. Ang advice ng doktor, operahan na ako. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po siguro medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon. Radio Philippine Standard Time, La City, Uno na, standby na. Sa atong Aksyon Balita Morning Edition, upod kita. Kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!